Negros Occidental, ginpaydalo naman sa signal number 2 sa mga lugar sa Talisay, Calatrava, Silay, Ibi Magalona, Victorias, Manapla, Cadiz, Sagay, Escalante, Toboso, Ciudad sa Bacolod, Murcia, Salvador Benedicto, San Carlos City, Bagos City, Pulo Pandan, Valladolid, La Carlota, San Enrique, Pontevedra, La Castillana, kag Moises Padilla. Samtang ang ibang gawahin sa probinsya sa Negros Occidental ang yaraman na paidalom sa signal number 1. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Philippine Standard Time, las 7:22. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginpasaka na kahapon ng kaso batok sa mga suspetsado nga responsable sa pagkasunog sang Hava Pension House atong tilikdan nga semana. Sunog kay City Fire Marshal Publio Plotenia, mga kaso nga arson, multiple homicide, kag multiple injuries ang atubangon nanday Rodolfo Henson, Vivencio Melasio, kay isa pa ka at large, nga kilala lamang kay Christian. Duwa man ni Plotenia, padayon man ang pagpangita sa otoridad sa upod nila nga among gintudlo nagsunog sang lock sang helmet nga gintunaan sang sunog. Ginakabig sang City Fire Marshal nga may kasanagan kag matagan na sang hustisya ang kamatayon sang mga biktima. Madumduman, anom ang nagkalamatay lakip ng pamilya nga tag-iya sang pension house sa among nga sunog sa Dalan Gonzaga, siyudad sang Bacolod. Gintugyan ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia sa Joint Inspection Team o GIT sang syudad nga tutukan ang inspeksyon sa mga accommodation establishment sa syudad sang Bacolod. Ini matapos ang pagpasira sa isa ka hotel kag duha ka pension houses sa Bacolod matapos ng tukiban nga nag-operar nga wala pa sang business permit. Ang GIT sa syudad ang ginabugusan sang Bureau of Fire Protection, City Health Office, Office of the Building Official kag Permits and Licensing Division. Sa press conference ginpahayag ni Leonardia nga dapat tutukan ang mga accommodation establishment sa syudad kangay sa mga boarding houses bangod madamo sa mga tao ang nagatinir dire. Ginako ni Leonardia nga iya kilala ang matag-iya sa mga establishmento nga ginpasira sang City Legal Office Enforcement Team pero ila lamang ginatuman ang trabaho kag ginaimplementar ang lagi. Suno kay Leonardia ang pagpabaskog sang sininga kampanya ang bangod man sa natabo nga pagkasunog sang Hava Pension House nga may anom nga nagkalamatay. It's a joint team of the OBO, the permits, and even health and the fire are supposed to be doing an intensified inspection. Nagtugod na kung makonsentrate sa mga accommodation facilities, including the boarding houses. Si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Sa ibang paraton nga balita lokal, ginpaidalom sa Code White Alert ang mga district hospitals kag Provincial Health Office sa Negros Occidental bangod sa Bagyo Tisoy. Base sa tropical cyclone warning ang ginmapapanaog ni Governor Eugenio C. Lacson, address sa mga city kag Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, iya ginpanugyan sa mga health personnel nga mangin alerto sa posible epekto sang bagyo. Ini nga alert status ang nagamando sa mga district hospitals nga ipasiguro ang kahandaan sang manpower sini pareho sang general kag orthopedic surgeons, anesthesiologists kag operating room nurses agud makaresponder sa anuman nga emerhensya. Sa idalom sang Code White Alert, ang emergency service, nursing kag administrative personnel nga nagatiner sa hospital dormitory ang dapat nga on-call status para sa madasig nga mobilization. Napulo ka mabanwa kag syudad sa Negros Occidental ang nalakip sa tropical cyclone wind signal number 2 samtang signal number 1 naman ang iban nga mga lugar. Suspendido na ang klase sa syudad sang Bacolod humanin preschool, high school, junior kag senior high school sa mga pribado kag publiko nga bulutuan subong nga adlaw Disyembre 3. Ini matapos ang assessment nga ginpatigayon sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Council o kon BCDRRMC sa annex building sa Bacolod Government Center kahapon Disyembre 2. Ang meeting ang gintambungan ni Mayor Evilio Leonardia, chairman sa and Council, Vice Mayor Elcid Familiaran, Vice Chair sang Council, Liga ng mga Barangay, Kapulisan, kag iban pa. Suno sa kay Executive Assistant Jo Marie Vargas, Cluster Head, sang CDRRMO ang suspension sang klase. Ang bangod nga ginpaidalam na sa signal number 2 ang Bacolod nga nahamtang sa northern nga bahin sang Negros Occidental. Suno kay Vargas nagpasara sang resolusyon ang BDRRMC nga nagapaidalam sa red alert status sa Bacolod. Ginpaathag ni Familiaran wala ginsuspend ang klase sa kolehiyo, bangod ginabasihan ng syudad o kung sang syudad ang Executive Order 66 ng Gobyerno National nga tubtub lamang sa high school ang suspension sang klase kung signal number 2. Mag-aumpisa sa Enero 2 tuig 2020 ang Business One-Stop Shop o kun BOSS sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Bacolod Mayor Evilio Leonardia, ang 25,175 nga nag-exister nga mga negosyo sa Bacolod ang pwede na makaumpisa kuha sang application form sa Permit and Licensing Division, pero ang assessment ang mag-aumpisa sa Enero tuig 2020. Sunod sa alkalde, ang bayad sa pagkuha sang permit na mag-aumpisa man sa masunod nga tuig.
Sa Bacolod Government Center, ipahamtang ang mga naglain-lain nga talatapan para sa pagkuha sang permit kaangay sa City Health Office, Bureau of Fire Protection, Office of the Building Official, kag iwan pa. Ang Bacolod City ang nakabaton sa pila ka mapagkilala sa mga tuig bilang business-friendly city sa Pilipinas. Is a joint team of the business one-stop shop naton officially will start January 2, 2020. Sa kutob sang renewal nga ara existing business, pwede na sila kakuha sang ilang application form. Si Bacolod Mayor Evilio Leonardia. Temporaryo nga ginusar ang pila ka mga classroom sa Education Training Center School kon ETCS-4 para sa mga na-stranded nga pasahero sa Bredco Port. Suno kay Executive Assistant Joe Marie Vargas sa ilang record kapin 250 ka mga pasahero ang ilagin house sa ETCS-4 o kon ilagin pili ang lugar nga malapit sa Bredco Port. Ginpathag ni Vargas posible magnubo pa ang nasambit nga kadamuon bangod pila ka mga stranded ang desisyon nga magtener sa ilang himata sa Bacolod. Dugaw pa ni Vargas naghatag man ang syudad sa mga pasahero sang pagkaon kag vanity kit nga may unod nga habon, toothbrush kag iban pa. Ginpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia, hindi dapat pag-ibaliwala sa publiko ang malaing nga panahon kag makabig man nga swerte ang Bacolod bawod masami nga wala nagaigo direkta ang bagyo. Magapadala sang letter request kay Gobernador Eugenio Aksyon kag sa Sangguniang Panlalawigan ang Progressive Alliance of Capital Employees o PACE may kang tanan sa ginahinyo nga mga bonuses subong nga Disyembre. Suno kay PACE Vice President kag spokesperson Renelo Lastiere, nagalaom sila nga maaprubahan ang ilang nabangabay nga Productivity Enhancement Incentive benefits for exemplary service kag Collective Negotiation Agreement Incentive Bonus. Ginpasalig ni Lastiere ang suporta sa mga pareho niyang empleyado sa gobyerno probinsyal kag sa mga pulis ang ginapatigayon sang administrasyon. Nagligad nga 2018, 80,000 pesos ang kabuusan nga bonus nga nabaton sa mga opisyal kag empleyado sang Kapitolyo. As of this time, may ara ang Progressive Alliance of Capital Employees nga pending letter request sa aton halang doon nga may isang probinsya. Same time sa aton man members sa sanggunian for PEI or Productivity Enhancement Incentive and incentive benefits for exemplary services. Then also for the Collective Negotiation Agreement Incentive Bonus. Si PACE Vice President Renelo Lastiere. Sa katapusan niya, balita lokal, nagapati si PDEA Region 6 Director Alex Tablate nga mayara sang basehan ang pamunuan sang PNP sa national para sa paglakip sang region sa top 5 sa mga lugar nga ginakabig mayara sang mataas nga presensya sang ginadumilian nga droga. Suno kay Tablate, base sa ilang record ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod na gid lamang sa bilog nga rehiyon ang may pinakamadamo kag dalagko nga balor sang shabu nga na-recover sa ginpatigan nga operasyon sang ila talatapan kag PNP nga maghimo gingamit nga datos sa among report. Dugang pa ni Tablate ang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental ang masami ginagamit nga lugar sang mga sindikato sa pagpasulod sang ila supply nga droga nga ginapatihan naghalin sa probinsya sang Cebu. Ini man sa karon ang pinaka-challenge nga tinguan nga masulbar sang PDEA pagi sa bulig sa nagkalain-laing nga law enforcement agencies. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:31. Ang problema natin sa allergies, may ginarekomendar kita ining mighty sining antihistamine properties, ginapanubo ang histamine level sa inyong alawas para makontrol ang allergies. Sa mga katulong sa inyong panit, mag-mighty nga sa isang skin diseases. Kag Santon mabakal naton sa online paagi sa www.kalusuganyan.ph. Hindi kani magbisita lang sa Kalusugan Yan Facebook page. Kag para naman sa complete nga management sa imong liver detox, mag DTX 500 ka compound nga managatinlo sang aton dugo kag atay. Hindi man na mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Make sure to stay active, healthy, and fit. Mag-DTX online kag pwede deliver sa inyo pulayan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kag Kalusugan Yan Facebook page.
Ginatos ka mga flights, kanselado, karon nga adlaw. Samtang masunod nga PNP chief, dapat kuno sarang magpatay sa mga drug lords. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita. Morning Edition. Life. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Rekomendar sa inyo para sa pag-prevent sa balatian nga magtapik sa aton nga lawas, especially ang cancer. Ang life extension Butsilingon bulong ini sa ginabatsyag naton nga balatian, amo na nga rekomendado ini bisan sa aton nga mga medical doctors. Ang life extension kada soft gels ini available sa mabutika malapit lang sa inyong lugar. Ang aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang life extension Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39, detalles ang mga balita nasyonal. Kapin sa 400 ka biyahe sa mayroplano ang kansilado karon nga adlaw bangod sa Bagyo Tisoy. Apektado ang domestic and international flights halin kag pabalik sa Ninoy Aquino International Airport. Unang ipahayag sang Manila International Airport Authority nga untaton ang operasyon sang tanan nga terminal sa naiya halin las 11 sang aga tubtob las 11 sang gabi karon nga adlaw bangod sa ginapaabot nga epekto sang Bagyo Tisoy. Ginapangita ni Presidente Rodrigo Duterte ang masunod nga PNP chief nga masarangan nga patso ng tarang nga drug lord sa pungsod Pilipinas. Sunod sa Presidente kung may isa ka pulis nga maggarantiya sa iya nga patso ng tarang nga drug lord ininang iya ibutang bilang PNP chief. Dugang pa ni Duterte nga hindi na nagakaigo ang rekomendasyon lamang para ibutang agod ibulos kay anay PNP Chief Oscar Albayalde. Ginpahayag ni Duterte nga palangga niyang mga pulis apang nabudlayan ini nga magpili sa mga opisyal. Kalakip sa mga shortlist sa pagka-PNP Chief, ang Sunday Officer in Charge Lieutenant General Archie Francisco Gamboa, Lieutenant General Camilo Pangatios Cascolan, kag Major General Guillermo Eliazar. Ipagwa naman ni Vice President Leni Robredo ang i-report angot sa anti-illegal drug of campaigns ang gobyerno pagkatapos ng 30th Southeast Asian Games 2019. Sunod kay Robredo, patapuson lamang ang SEA Games antes ipagwa niyang nahibaluan sa anti-drug campaign matapos nagpungko sang 18 kadlaw bilang co-chair sang anti-drug panel. Ginpahalin ni Presidente Rodrigo Duterte si Robredo sa ICOD bangod wala ini sa salig sa iya kag isa ini ka kapaslawan sunod sa Presidente. Sunod kay Robredo, nagasugod pa lamang siya kag nagpasiguro nga maghatag sang report sa publiko lakip man ang iya na diskubrihan kag ang iya rekomendasyon sa drug war. Nagapati naman si Presidential Spokesman Salvador Panelo nga posible wala man lang sang pulos ay gabulgar ni Robredo sa iya nga report. Ginako ni Presidente Rodrigo Duterte nga nahadlok siya nga madugangan pa ang pagpalapta sang dugang nga problema ni Vice President Leni Robredo bilang co-chairman sa Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs sa ICOD kabang danan kun nga iya ginkakas sa puwesto. Sunod sa Presidente nga samtang nagalawig ang pagpabili ni Robredo sa ICOD, mas pa ini nga nagahibo sa naglain-lain nga issue kabang danan para mag-away kag maggamo ang mga tawo. Dugang pa ni Duterte na hadlok siya nga maglingin ang ulo sang publiko kung sino ang dapat patihan angot sa kampanya kontra iligal nga droga. Gini-insister man ni Duterte nga wala sang ihibalo si Robredo kag ang ginahimo lamang sini ang mga magpalapta sang mga issue. Nagpahanumdom ang Philippine National Police sa publiko nga dapat una na i-verify ang mga impormasyon nga nagalapta sa social media angot sa ginaligar mga kaso sang abduction. Sunod kay PNP spokesman Brigadier General Bernard Banac, ang pamilya sa ginaligar kidnap victim ang dapat hindi mag-post sa social media kag dapat i-report diretso sa otoridad. Nagpangabay si Banag sa publiko nga maghalong sa mga impormasyon nga makita online kag ang mga tawo nga nagapalaptas ang sala nga impormasyon ang may salabton sa lihis ang pungsod. Una na nga nagmando si Pasay City Mayor Amy Calixto Rubiano nga tutukan ang ginaligar abduction sa mga pamatanon nga makita sa social media. Kasunod nga ginaligar, may siyam na ka-missing nga mga pamatanon sa lugar nga nagaedad 15 tubto 22 anyos.
Ginatutukan man sang PNP ang iniligar, puti nga van nga ginausar o kung niligar ginusar sa pagpang-abduct. Ginaduso ni AXIS Representative Eric Goyap ang mas mabugat nga pamatbat sa mga nagapalaptas sang peke nga balita. Sunod sa kongresista, kinahanglan sang mas mabugat nga penalidad sa mga nagapalaptas sang fake news bungod sa baylo nga makabulig, mahimo pa makaapekto sa turismo sang pungsod. Ang tikang sang mamalidha kasunod sang paglaptas sang peke nga impormasyon sa social media nga nakaguba sa imahen sang pungsod sa 30th SEA Games. Ginpakasuhan man ni Yap sa economic sabotage ang mayara sa likod sang fake news bungod nakaapekto sa palangabuyan sang pila ka mapumuluyo nga nagasalig sa nga makaginansya bungod sa pagdagsa sa mga turista sa SEA Games. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:43 sa aton hambon pampaligo. Santon Plus Herbal mga panit makapakinis sa imong kutis kag safe kayo gamiton kay himo sa puro kag natural nga ingrediente. Makadula sining mga itom nga parte sa imong lawas bla, itom nga siko, itom nga tuhod, itom nga ilok. Santon affordable price. Kag para naman sa aton mga kaaksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina bangod posible tapikan ikaw sa balatian nga colon cancer. Gana sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kunang kabudlayan sa pagpamuhin. Quality products ng Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta ay kombina ng pag-inom sa super. Ang Balita International Sports Showbiz, Balita Negosyo, kag Balita Espesyal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
mensahe wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa inyo kon ang Santon Plus Herbal Capsule atong nirekomendar sa inyo. Ang Santon Plus Herbal Capsule suno sa mga eksperto makatunaw ini sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst kag iban pa nga balatian. Santon Plus Herbal lugar. Bisita man sa sa Medalan Hernay, sa tubang lang sang Paglaom Sports Complex. Ang Santon Plus kalusuganyan.ph o sa kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:50. Kag sa balita naman international, patay ang 19 nga sakay sa isa ka pasahero nga bus matapos ini nga mahulog sa Frozen River o kung nag-ice nga suba sa Siberia. Natabo ang aksidente samtang nagatabok sa Taytay ang bus sa bahin sang Cuenca River sa Eastern Siberia region sa Sabalkalski. Halin sa Stretnes o kung Stretex ang bus padulong sa Chita sakay ang 40 ka mga pasahero. Magluwas sa 19 nga napatay, 21 pa kaiban ang pilason. Kalakip sa nagkalamatay ang duha naman ka mga kabataan. Padayon pa investigasyon sa kapulisan kung nga nahulog ang bus sa Taytay. Sa aton balita negosyo, may pagsaka sa presyo sa mga produkto sang langis ang mga kompanya. Sumugod lasay kay nasang aga. Sa abiso sa tanan nga kompanya sang langis, 65 sentimos kada litro ang dugang sa presyo sang diesel, kag 30 sentimos naman sa kada litro sang gasolina. Ang Shell, Caltex, Flying V kag Petron ang may dugang nga presyo man nga 50 sentimos sa kada litro sa ila kerosene kung gas. Una na nga nagpatuman sang pagsaka sang presyo, ang Caltex ka ina sang las 12:01 sang tuwang gabi. Bilang pagkonsuelo naman sa mga motorista, epektibo ang magpasaka sang presyo sang clean fuel las 12:01 pa sang tuwang gabi, Miyerkules, Disyembre 4. Kag sa aton sining currency rate, ang dolyan 58 pesos kag 8 sentimos. 51 pesos kag 8 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, since nagailapit na gid ang Miss Universe 2019 sa karon ginbuksan now ang online voting para sa top 20. Kay man ko makadaog ka direction boy sa online voting, pasok ka na dahil sa top 20. So mabuto na kita. So yes, of course. Kung magboto Baka kita, paano magboto kay... online siya action boy. Yes.
Ha? Kay Gaz, Abel Gaz. Gazini Ganados, Action Boy. Ang aton nga representative of Miss Universe Philippines. So, sa online, Action Boy, basta mayara da, i-search lang nila sa iabla ka Miss Universe nga website. Tapos, Action Boy, pwede gali maka-multiple votes, oh. Pero may bayad na. O, ito yung Pilipino, magasto giniya. Pila man lang ng bayad sa multiple votes man. Gasto giniya ang Pilipino. Ya, kay, usually ka kadaog ang Pinoy para sa mga online, Action Boy, no? Kita nga daan ng Pinoy. text capital of the Philippines. So, online. Pag kita mo muna kita man, Siyempre, Pinoy pa ya. We spend a lot of hours, Yes. a lot of time sa online. So, subong pala Action Boy, baka-bakahan na nila boto. Kay man, December 6, matapos na ni. Ikaw mabuto ka? Of course, alam nga naman. Sakpa ko, David? Si multiple, basta bayad ka sa ako na andaman mo. So, na December 6 matapos ang boto hay Action Boy. So, pag once makadaog gani, makasulod, top 20 na dayon. Automatic na dayon. So, good luck. Grabe tayo mapungko sa tumangan sa telebisyon. Correct. Di ko muna dayon. Nagka-county na pa. Tapos yeah! Na cheer na dayon. Sige. Balita sa sports. Sa Southeast Asian Games, aton sining medal tally. Nagapanguna gyapon ang Pilipinas nga may kabugusan nga 72 ka medalya nga nagalakip sang 38 ka gold medals, 21 ka silver medals kag 13 ka bronze medals. Nagapagaduha gyapon ang Vietnam nga may 51 nga kabilugan nga medalya nga may 15 ka gold, 20 ka silver kag 16 ka bronze. Ang Malaysia may 11 ka gold, 2 ka silver, 6 ka bronze para sa kabilugan nga 19 ka medalya. Thailand 6 ka gold, 9 ka silver kag 17 ka bronze nga may kabilugan nga 32 ka medalya. Indonesia, 4 ka gold, 10 ka silver, 12 ka bronze, 26 ang kabilugan. Singapore, 4 ka gold, 7 ka silver, 7 ka bronze, 18 ang kabilugan ng medalya. Cambodia, 1 ang gold, 13 ang silver, 3 ang silver, 13 ang bronze para sa 17 ka medalya. Isa naman ka gold ang Brunei, 3 ka silver, 3 ka bronze. Ang Myanmar, wala pa sang gold, 5 ka silver, 14 ka bronze. Laos, wala sang gold, wala silver, 2 ka bronze. Ang Timor-Leste, wala pa sang medalya nga nakuha. Ina ang latest update na doon sa Southeast Asian Games. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Tuesday! Happy Tuesday! Bisan maulanon, bisan may bagyo, Yes. sige lang, let's be happy! At least Action Boy sa pinaka-latest, naghuyang na siya Action Boy. Naghuyang na. Kag-aara siya ko sa ibabaw. Bagyo tisoy niya, may pang bagyo tisoy. Ito po, siya ako no, do ano? Bayo, basta may pa kung Maya pa bagyo bagyo tisoy. tisoy. Oo. Pero siya do shukoy. Ay kalay. Basta siya tisay. Ah? Oo na. Babae nagambal? Sige, Action Boy So, dabla mga bagyo, mga babae ang ngalan. Subong may mga lalaki na, no? Gali. So, na, So, babae bagyo, ginaya? babae na tanan ang ngalan sa bagyo. Mga roping, mga... Yolanda, sa una. Sa Zura. Meron pa kita Zura. Subong nga niya mga Yolanda, okay na kami mga babae. Sa una pag lang mga 1970s, 1980s, babae na. Subong na nga may mga lalaki na, may kita mo may mga... Basta naubusan na sila ngalan, Action Boy? Hindi daw nag-decide sila nga ngalanan na may intra ang mga laki. Okay. So na mga babae na. Malo ka naman mga babae daw ka mga bagyo nga nang dating. Ay, true. Magbuka pala ng bagay yaw na dahil ka bagyo na. Wala ko chance ko nga mga bagyo Dorel, no? Why na? Wala ka doon ka-unique sa ako name, be. May chance Pero pa ang nakabagyo event. rin nato na. Wala pa. Wala pa Wala pa. man. Kaya kalmado kami eh. Kalmado ka mo. Ang Renato, kalmado eh. So, Dorel, do ka layo-layo, pero Action Boy, do ka unique sa ako ng ngalan unique, na. Do wala pa ko naman na ba? Tita ko lang galing. Kapit May pang tita ko complete nga name mo, Dorel. te, medyo unique pag eh. Kung ano? Kung complete name. Complete name. Dorel Yeah. Lino. Excuse me, di ka Dorel Dorel Joy? Lee. Ala, Dorel Joy. Dorel Marie. Alakalain pa yung Action Boy. Do Marie, nga biskuit Action Boy na. So, sige Action Boy. Subong adlaw, diri kita na sa aton nga balita espesyal. By the way, pila na lang ka days ante sa aton nga Christmas. Ano sa mga? December 3. 22 days. 22 days, perfect. 22 Wala na days. lang to sa imo Why ko di ko na? no. 22 days, kag 29 days before New Year. Yes, perfect. Dahil na lagi diari nagitaya sa December yan, no? Excited na Oo, kumakita. kabay pa mo na lang yung katapusan ng bagyo, no? Parang at least we can enjoy Christmas. Yes, Action Boy, kabay pa. Kay natala na siya, Action Boy, nga mag-exit sa par naton sa December 5. Thursday yata. Thursday. Oo. Pero So, mag-exit na siya, matama na siya huyang. Kita mo naghuyang na siya. Oo, nag-uwi na. Tsaka naka-landfall na siya, Action Wala Boy. man siyang kina-report nga may mga incoming, no?
Wala. Man Wala action pa boy, so far, wala, no? wala, so Wala. far. So, kabay pa tani, nga, muna nang gina-action boy, kay kabudlay mag-celebrate sang Christmas, nga gabi na ha, ang inyo balay, di ba? Okay. So, sige, action boy, Ario, para sa mga mahilig, bala mag-ukay-ukay ni siya, action boy. Persakon. Ikaw, ya? Hindi, no? Kayo doon social, kaya? Hindi Hindi, ya? Wala ko galing ka kanto. Bla kaya hindi mo, tatamaran ko mag-ubra sa pang-ukay. Ginasugo mo lang si Mrs. Oo. Kinala ka lang paabot ka, may mga shorts ka na eh. Uy. Isa ganun, may mga, hindi ko maintindihan kung ano na nga, sang sports ng bayo. Na? Oo. Mga grupo sang football na usually, di ba? Ay na yung mga padala na yan sa mga friends ko niya. Padala na yung From other countries. Ay, wala sa Yung mga football na blang ang mga, from friends from other Friends countries. from other countries. So, hindi siya gali, Mga halin gift na nila sa akon. Perfect. Oo. Sige, timayo eh. Sorry, action boy. Una, action boy. Magpa-change ka na si Mokorta, pasinsilyo kagidanay. Ay mo isa kalibo, isinsilyo mo, para dasigay mo pagpamakasaw kayo. Wala na eh. Bayad na yun. Bayad na yun. Kaya pala kung isa, kung kahagol ka pa sa presyo, pwede tayo makuha sa iban mo. Correct. Tapos, kisada na ba, ikaw pa yung papangitaon na sinsilyo. Mamulay kami sinsilyo, hindi nila pag-ibaligya si mo, gusto mo, gid. So, mo na ang tips, action boy, para dasigay ang pagbakal mo. Kag isa ka plastic ang mapuli mo. Dapat, maano kagid, mapachange ka sa kwarta. Pasinsilyo. So, next, Kita mo nga 20 lang ang black loan mo o 1,000 yatag mo. Nante, sino mo na Sino ninto mo yung mga sisilyos naman? Dapat hindi magida mo na action boy, di ba? So, next action boy, magsukso ka sa komportable nga mga bayo. Kaya para... Ano, bakal mo man tubla sa kayo na ligan, ano mo nasusukon mo? Yes, so sa komportable ka. Kaya para hapos ba lang pagtaksanay, hindi ka na ba lang magkadto sa ila fitting room, na may Ay, naman... pwede na hindi mo pala nga lawas mo na kay man? Depende. Depende kung ano Depende ka, ang kung- level sang sensitivity sa iyong mga action boy. skin. Sa iyong mga scan. Kalay. Ano to gani? Kalay. So, sige, para hindi makakas ang ka-flawless, Kakinis, wala kakinis sa iyong kakinis mga nga skin. kutis. Para hindi siya makakas. Dapat alcohol ka na, Pero usually, takos mo gina-action boy mo kapag abot mo bala, hindi bala, hindi ka ngayan, hindi fit Hindi mo. ka ngayan, hindi kay gosay mo. So, muna, need gid naton nga itako siya, action boy. Sige Ang muna kay komportable May dapat. oras, no? Ay, 1 oras ka Kigan ako sad. nagsunod ka ron. Sige. Ito yung buwas naman ang iba niya. Sige. Kaya nga ito nga time bikagina. Damo mga happenings. Mga happenings, no? Sige. May nasapuan pa kuno nga patay, standby mga aksyon, ha? Kaya may report kita na baton. May nasapuan nga patay diri sa syudad sang Bacolod. Check tani bala. Kay may nagkatabo Karon sa daan. patrol, Ha? Check ta karon sa patrol. Oo, kaya may nagkatabo nga daan nga mga insidente rin pagkagabi. So tanaw naton ini nga mga report. No? Good morning, Cecilia Ledasma Jacinto sa US. Yung nanay tamyawon ko, ha? Ang wala na. Sige, sa kag sa tanan nga nagapamatay sa aton action boy. Thank you so much. Gid subo upod sa aton nga Facebook live. Correct. Hindi ta sila maisa-isa action boy kita kolabos kita sa time. Happy birthday sa tanan nga may birthday. Standby na kay Aksyon Art ay hupon sa Aksyon Hotline. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo